DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10 radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:32. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-23 na sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon? Mag-inop na na kita, tubdob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang atong sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radio Bacolod plus ang atong sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan.
Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan naton diri mga kaaksyon oks lang kabayon ta nga okay lang ha? Digid magsalig ha, apisar nga ti kung kaisa wala sang COVID-19, kung kaisa mayara man, pero gamay gid lamang. No? Hindi gid kita magsalig ha. Dapat na ka face mask, face shield, kag social distancing lamang ang himuon ta para nga bisan paano malikawan ta ining COVID-19 nga padayon nga naga panagilot. Ay, puwerte. Kamusta nga to sila nga mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man sa ato sila nga mga kaaksyon sa Oriental side kag tubtob sa malabutan sa aton sila nga pagwaragwag mga kaaksyon. Isa naman ka persona ang ginbiktima sa mga armado nga mga tao diri sa area sang syudad sang Bacolod. Ilabi na dira sa barangay Kabog, no? Isa ka tricycle driver ni nanugid bala ang kamunuan sang sining pagpatay sang mga armado nga mga persona kagabi. Sa gihapon ang Police Station 9 Blanco sa gihapon sa mga suspect. Amo na gid man na i-subject ka sa pagpatay sang riding tandem. Why gid mihura, no? Wala gid sang nasolbar. Actually daw 7 na ni kakaso diri sa Bacolod since January nga natabo diri sa area sang Bacolod nga why gid puro lang waay, no? Why gid sang mihura o kung ano man nga klase sang patimaan sa mga pamilya sa mga natungdan nga biktima nga matagan sang solusyon ng pagpatay sa ila sining nga himata. More or less do 7 bla kun 8, no? Amo na nga ton sila ginasigahon kag ginalantaw mga kaaksyon. Dali lang kay daw may-ari ko ding record nga nakitaan mo sumugod sa itong ginpatigayon ang pagtero sa sining mga biktima sang riding in tandem. Ang anom ti natabo ini sa itong nakaligad nga bulan, no? Sa itong Sabado, isa ka 29 anyos nga babae ang ginpatay man dira sa Ayala Mall dira sa South Capitol Road, no? Kag ti hasta subong gani daw wala man tumihura kag mihoy, no? Ining pagpatay sa kay Medeline Binignos nga gintero sang mga suspect na riding in tandem. Sa tong Pebrero 16 sa Barangay Dosman, patay man diri si Ransmore Banyas kag nasamaran man ang live-in partners ni nga si Mary Lisa Pahamutang, no? Tubtob karon daw wala pa man ni mihura dira sa area sang Police Station 2. Pebrero 10 naman ining ginaligar nga drug peddler nga si Salvador Regalado, 42 anyos, ang gintero man sa reclamation area sang naka-onboard sa motorsiklo. Ay, pertitubtub niyan, wala man gyapon. Pebrero 3, mga kaaksyon, isa man ka pagpatayho ang natabo sa sining 23 anyos nga si Angelica Montalvo nga ginalutang ini sang tubtub niyan wala pa man gani mahibaluan mo dira sa Sir Conferential Road sa Barangay Tangop, no? Kagining 62 anyos dira sa area sang Barangay 29 ho nga si Jerome Cientos nga ginaligar kuno asset sang National Bureau of Investigation o kon NBI nga ginlutang man sang riding in tandem, no? Kag sadtong gabi sang Enero 6, ginluthang mandre ang tricycle driver nga si Noel Peraren sang motor riding suspects, no? Ay, pertiti. Ini tanan unsolved nga mga kaso. Ay, pertiti.
Sige Basta importante, ginatugyan talang ni sa mga kapulisan, isa ni katampalas sa part sang BCPO kung hindi matagan. Kasanagan ining pagpatay o kung pagpinatsanay nga nagluntad rin sa Bacolod mga kaaksyon. Ayos! Sige. Daligid lang ha kay tirahon tanianay na ng mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa mga negrense amatamat na nga nakumbinser sa pagpabakuna kontra COVID-19 suno kay Gob Lacson. Kag Mayor Gostilo ginbasurang pangabay sang bioethanol plant nga magbalik ang operasyon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kangtanan sa pagpalayag ni Councilor John Gamboa liwat nga mag-file ini sang resolution nga nagapangabay sa BCPO nga i-address ang unsolved killings sa Bacolod. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Abuso, Police Station 9 blanco sa gyapon sa identity sa mga suspect nga nagpatay sa tricycle driver kagabi dra sa area sang Barangay Tangob. Hepe nagpalayag wala nagakooperar ang pamilya. Samtang sa Nokpo naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden. House-to-house visitation plano sang Nokpo agod nga mahaganhagan ang riding in tandem. Ibang miyembro sang Ipogon Group ginapasungka ni Colonel Romeo Palge. Kag sa patrol nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Abuso. Barangay Panukoy nagpatigayon sa groundbreaking ceremony sa Ila Multi-Purpose Building. Samtang sa out-of-town reports naton mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon no Roger Gotid sa ining 24 anyos nga lalaki nga nadakpan sa drug by bust operation ginpasakaan na sang kaso. Samtang sa La Carlota naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Percival Villamor, 53 anyos nga lalaki, dakop sang kapulisan, pinagi sa warrant of arrest sa kaso nga pagpanghimulos. Samtang sa balita nasyonal, gabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, made in China. Made in China ho? Ay mga made in China pa ni? Anti-COVID-19 vaccine hindi pwede kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kag economic chat sa gintalakay na sa plenaryo sa Kamara. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga Western Visayas, kag diri sa Bacolod kag Negros Occidental, bugos nga Pungsod Pilipinas, kag bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon tang padala na sang mensahe, lihog ta i-likes kag i-share ang aton sining program. No? Sa Aksyon Balita Banat Bulig, sa Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod,
i-like kag i-share lihog ang aton sining nga programa. Ayos kag sa mga kaaksyon ta via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Ara na kamo ka monitor na sila o sige. Sige samtang nagaro monitor na kamo sa sining udto. Yari na yung unang resulta ho, dre kita na yo kay importante man sa tanan mo. Importante may pilintaho, no? Yari ng resulta sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Martes, Pebrero 23, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 15 kag 9, liwat 15 and 9. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon tanang nagapamati na sa sining mga inoras. Pangunahon tanianay ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa, no? Okay, dalig lang kay ma-likes man tauna kag mag-share sa aton sining programa, no? O sige, ang iban sinig pahunay-hunay bangod nga nakatapos na sa pagpanyaga. Ang iban sinig wala pagidman, no? Nagahimos pa. O sige, sa mga kaaksyon ta dalig lang ha. Kay pang tirahon tanianay ho. Ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ayos. Daligid lang kay ginakwantanay, ginapatigayon, no? Parang matapos-tapos na ini mga kaaksyon, no? Sige, may 21 na ta ka mga nag-share sa aton sining programa. Ay kahinay maning kwan man. Okay, ari na, ma-share na ta. Ayos. Okay. Din tani ma-check man. Dahil kita na yun daligi lang ha. Kay para siguradong sigurado na gidla. Din tani ma din di amo. Sige. Sa 22 ka mga nag-share, may lang pag-monitor kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, kay Beth Kiatson, Gian Resicio, may lang pag-monitor kay Bia Jonathan, and sa kay Lida Zamora Yamagishi, no? May lang pag-monitor Lida Zamora Yamagishi. And Jocelyn Manases, may lang pag-pamati Jocelyn Manases, and Tia Kim Eriman, may lang pag-monitor kag Noemi Portodo, kag kay Estelier Anghila, no? May lang pag-pamati man. Kay Valencia Kinet, may lang pag-monitor. Joval Trinidad, may lang pag-pamati man. Kag Virgo September. Ara na sila, no? Nagpahunay-hunay na sila sining mga tinion, no? Kay Gian Resisio, Teres Impronyong, Marky Labanon, Alex Montesa, kay Beth Kiatson, araman si Bia Jonathan. Kay Nini Fretzel, Terante Duran, may lang pagpamati, Donde Cabo, Estelier Anguila, and Joliet Cabrestante. Kay Percy Ortiz Tiayon, Lida Zamora Yamagishi, no? Kay Rodita Trinidad Cruzet, kay Kenneth Salcido Tabohara, Efren Banaglorioso, Andres Mission Jr., Jocelyn Manases, Justin Lopez, kay Aisa Nalinga Rivera, Noel Amar, may lang pagpamati, Nonoy Tahunes, Juna Talia Estrella, no? Milagros Miraflores, kay Noemi Portodo, 113, may lang pagpamati, Melchor Kakayunan, Jeneline Huerba, pa Martin Palano, Gromy Castillo, Jovin Samson, kung Jovian, no? Samson, no? Kay Amor Malayang, Helen Patsillo Nermal,
Annabel Abok, may lang pagpamati, Arthur Yosay Edilaos, kay Dona Robles Prodigalidad, Makoy Makagatso o Concatso, no? Makoy Makatso, Jenemy Villaflor Toledo, Emily Hendrala, Anthony Monton Balgomera, kag Arky Villarosa Gokong, kay Aimee Marquez Ponseca, no? Aimee Marquez Ponseca, and Valencia Kinet, kay Marly Dolido Magallanes, Probilino Marquino, kay Rochelle Torbela, no? Rochelle Torbela, kay Terso Pitogo, at Iya Kimeriman, sa kay Diding Alojamento, sa kay Yern Gregas, Aprek Mandi Oya, no? Arnel Po Disamparado, Rimar Biranio Lingoste, Dexter Bihos, and Duelmar Libradilia Mulion, no? Marilo D, kay Mary Hope Solungon Gangoso, may lang pagpamati, and Marilo D, Virgo September, Joel Trinidad, May Deriada Naranja, and Norwin Ali, Susetalunan, Ayan Zabala Hamir, kay Jenery Layuhoy, kay Style Antonio Kadayday, Rafael Diaz, Mila Dipos Mapa, no? Jeffrey Nabisaga, Humalumina, Manjo Arniho. May lang pagpamati sa inyo tanan-tanan. Ayos? Sige, saway pa makachibog pag-amat-amat na sa chibog sining mga inuras, no? May 22 na ka mga nag-share, no? Mamanet, na lang pag-monitor, kay Third, kay Nini Regine, no? May lang pagpamati dira. Jocelyn Libon Dispoho, present na siya. And sa ibang pa naton nga mga ka-aksyon sa kay Elizabeth Malaka Gamala, may lang pagpamati. I-like lang kag i-share ang aton sining nga programa, no? Para siguradong sigurado wala sang paltos. Ay, puwerte wala sang paltos, ha? Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standbayan ay, balik kita sa diligid lamang madugay. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:57 na nga oras, 11:57 na mga kaaksyon. Tigirigma na, no? Ay, pwede. Sige, saway pa kapanyaga na paghimos na para makatimo-timo na kita. Ayos, sige para sa complete nga management sa inyo liver detox. Kinanglantaw Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:58 na nga oras, kadtuan tanang balita gikan sa News Center. Upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa Made in China anti-COVID-19 vaccine. Hindi pwede kuno kay Pangulong Rodrigo Duterte. Pero sa mga iban nga Pinoy pwede yan. Dapat sa iya mauna, no? Kung hindi pwede siya, hindi man pwede sa mga pumuluyo, di ba? Kag economic chat sa gintalakay na sa plenaryo sang kamera, no? Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga syudad sa Bacolod, sa bugos nga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, sa bugos nga pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Sa detalye sa ning mga balita nasyonal, kadtuan tang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Dors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto. Kag sa aton man nga mga tagpalamati antis ang balita nasyonal, mahatag lang ko anay update sa lakat sang panahon. Kaysa pinaka-latest nga update gikan sa Pag-asa, ang low pressure area o kun LPA nga anay tropical depression Auring o kun Bagyo Auring ang nakitaan sa 105 kilometers na sidlangan sang Infanta Quezon. Samtang ang northeast monsoon ang nag-aapekto subong sa extreme northern Luzon. Diri naman sa Western Visayas, kalakip na ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ang mabatsyagan diri naton magalumon nya kalangitan nga may lapta-lapta nga panalithi bangod man sang localized
thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na bagat na nasidlangan, padulong nakatunda na sidlangan ang magaluntad sa isla sang Negros. Kag ang baybayon subong adlaw mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Kag sa detalye na sa balita nasyonal, wala gin rekomendar sa mga senior citizens ang Sinovac nga bakuna kontra COVID-19 nga himo kag naghalin sa China. Ini ang rason kung nga hindi man malakip si Presidente Rodrigo Duterte sa mabakunahan sa Sinovac vaccine bisan pa nga ini ang una nga bakuna nga magaabot diri sa Pilipinas. Ginhatagan sa Food and Drug Administration kung FDA sang emergency use authorization ang Sinovac apang hindi man ini igabakuna sa mga medical frontliners sa rason nga ang efficacy rate sini ang yara lamang sa 50.4%. Ini ang sa pihak nga numero 1 nga prioridad sing gobyerno nga mabakunahan ang mga medical kag health frontliners. Ginmensionar ni Roque nga pag-istoryahan sa National Immunization Technical Advisory Group ang National Vaccination Plan nga mahimo mabago ang plano bangod sa nangintikang sa FDA sa Sinovac. Suno pa diri nga sa mga soldado, base man of course sa plano, igabakuna ining 100 to 600,000 nga magaabot sa Pilipinas nga Sinovac vaccine doses. Samtang sa iban pagid nga balita na Dito si Presidente Duterte yan. hindi Action Rex, kaya ang ining Sinovac ay hindi siya pwede sa mga senior citizen. Presidente Duterte, senior citizen. Senior citizens na siya? Yes, Action Rex. Mulang gali sila na ni Axon Oliver. Ay kala. So, ang hindi man pwede Action Rex nga i-bakuna sa mga medical frontliners kay ang reason Action Rex bangod sang kaepektibo sinibala kay iya sining efficacy rate ara lang sa 50.4%. Unlike gid ang pinaka-kwan? Unlike sa mga Pfizer nga yara sa 90 plus, di ba na yang ila do 94 I think percent ang efficacy rate sa nga bakuna. Di nga nag-Sinovac pakita kung mag-Pfizer na lang abitan na kay wala man napili bla. Pwede man ang sa mga tigulang ang Pfizer. May mga report man to gani nga sa Pfizer sa Norway to, di ba? So, actually, wala gid gina-recommend, lagi ginadala sa priority subong ang mga senior citizens Action Rex. No, may fire call gina-check pa. Base sa mga ka-action tada kung nalabayan ka mo sa fire call, mga fire truck naton gina-check pa ni Action Oliver Pason, no? Lantaon tani kung din ng area na. Kag sa dugang anay nga balita nasyonal, na umpisahan na sa plenaryo sa Kamara ang pagtalakay sa resolution of both houses number 2. Action doors sa Tangob area may fire call, no? Sige. Si Action Eden Abuso aran na siya on the way na. Okay. Purok Sunflower, Barangay Tangob Residential. Sige, karon dugay-dugay check ta si Action Eden Abuso parte sa fire call. Ayos. Detalye na dugay-dugay. So sa plenaryo sa Kamara Action Rex na umpisahan na ang pagtalakay sining resolution of both houses number 2 nga tuyo mabag-o ang restrictive economic provisions ng 1987 Constitution. Sa sponsorship speech ni Representative Alfredo Garbin Jr. nga mo nagapamuno sa Committee on Constitutional Amendments, gin-insister sini nga bangod hugot nga pulisa nga pang-ekonomiya sang konstitusyon nagasakripisyo ang ikaayo sang publiko. Tipadhag ini nga base sa mga posisyon sa eksperto ginatagan sang hugot nga economic provisions ang mga dumuluo nga luyag mag-invest diri sa Pilipinas. Kag sunod naman kay Representative Joey Salceda na bilin na o kung nabiyaan na sang Vietnam ang Pilipinas bawod sa mga istrikto nga probisyon amo nga mas manggaranon pa ang average Vietnamese sa mga Filipino. Dugang pa ni Salceda naghugot ang pungsod o kung nag-istrikto ang pungsod sa mga foreign investors nga naga-invest diri sa Pilipinas apang sunod sa iya kontrolado naman sa mga oligarch ang pagnegosyo kag ang ekonomiya sang Pilipinas amo nga sila gihapon ang nagalaban nga nagapulos sini. Sa nasambit nga resolusyon ginapamyandahan ang probisyon nga nagalimita sa foreign ownership sang pila ka mga partikular nga negosyo sa pungsod kaangay sang mass media public utility educational institutions investment kag capital foreign investors. Samtang update lang sa world records ng COVID-19
Ang bugos nga kaso sa kalibutan nagdangat na sa 112,261,297. Ang nagkalamatay naman 2,485,364 kag ang nakarecover 87,786,530. Sa Pilipinas, pinaka-latest ang cases naton diri 563,456. Ang nagkalamatay 12,094 kag ang nakarecover 522,874. Ang Negros Occidental, 5. Ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 6,688. Ang Bacolod naman, may isang nadugang kahapon niya kaso nga nagdala sa kabilugan nga 5,813. Kag ang recoveries may napulo kahapon nga nagdala ini sa kabilugan niya 5,566 recoveries. Kag wala sang bag-o nga napatay sa Bacolod kahapon bungod sa COVID-19. Gani nagapabilin sa 188 ang death toll. Out of 5,813 nga cases sa Bacolod, 61 na lang diri ang aktibo nga kaso. Sa Western Visayas, 31 ang nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 24,506 cases. Ang recovery sa 65 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 22,691 kag isa ang nadugang sa nagkalamatay gani nagdala sa kabilugan nga 737 kag out of 24,506 cases sa Western Visayas, ang aktibo nga kaso yara sa 1,072. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:07 ang aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Eden Abuso. Gikan sa patrol. Unahon tani gurong area sang barangay Tangobo kay daw ginbisitahan naman sang Kalayo ining Purok Sunflower barangay Tangob dining Purok Sunflower man. I-check tabi si Aksyon Eden Abuso plus ining pagpatigayon sang barangay Panukoy sang groundbreaking ceremony sa ila multi-purpose building. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, actually approaching pa lang kita sa area sa Barangay Tangob, residential. To kuno initially Action Rex mo. Ang nagluntad naman nga sunog, hopefully wala gid man nagdako nga sunog Action Rex, pero ipakadto naman ang aton sini nga mga respondents kag kitawan mismo Action Rex medyo sa diin sa Purok Sunflower ni man. Purok Sunflower Action Rex kung hindi ko magsala after na siya sang gym da bala nila. Do liko ka pa to nadira Action Rex. Oo. Ay baloot na lang Action Rex medyo do amo nga may oras do medyo traffic ang syudad sa Bacolod Action Rex, pero anyways ma-feedback lang kita gilayon man kay approaching naman kita sa area, pero direct kita da na Action Rex sa aton sini nga balita sa patrol mangod nga naglambot sa 4.7 million pesos ang balor sang igatukod nga multi-purpose building sa barangay Pahanukoy Action Rex. Sunod kay purong barangay Yolanda Bibing Noble kibot sini ang donasyon nga ginhatag man sang RAM Party List bangod dako ang mabulig sini sa development man sang barangay. Dugang pa dako ang ma-save pagit Action Rex sang barangay bangod kun may mga outside activities sila o kun iban nga mga activities or events dira nga hindi nila mapatigayon sa ila sini nga gymnasium, pwede nagarenta pa sila Action Rex sa iban nga mga lugar o kun nagarenta sa mga tent nga pwede gabiton, pero sa amo nga building Action Rex pwede na sila nga di na lang mismo makapatigayon sa ila silang aktibidad. Bali kaina nagpatigayon na sila sa groundbreaking ceremony kag yara ang presensya sanday Congressman Greg Sataya, mga tiglawas sa Department of Public Works and Highways kag resource person man sa RAM Party List nga si Marlon Solidum. Naibaluan Action Rex 120 dias matapos ang nasambit man nga building. Pamatinaton si Kapitan Yolanda Bibing Noble. Kap? Oh. 4.7. Mali pa namin siya kap na siya na initiative. Hindi isang pagdaw ko gid ba sa
barangay. Nagkatugin na din yun si General Lim at si Congressman Adoy. Namangkot siya kung ang kundi nga plano para sa barangay. Dahil sa mga ginpakita ko sa ila nga siling kahit kung may mga outside activity kami, nag-arkita pa po kanopi, kung daw kainit, bisala, kahit kung sa gym, daw kagamay, gym, kagkaputo. Sabay ng Action Rex sa pagpahayag man ni Kapitan Bibing Noble. Para sa detalye, Action Rex ang sunog, mabalik lang kita Action Rex karon sa aton sila pag-report. Balita rin sa patrol, ang ka-action ni Action Ida Naboso. Usak, balita una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Ida Naboso. Balita gikan sa patrol karon dugay-dugay mga ka-aksyon ang parte sa sunog, no? Kay gina-check pa nilang area sini mga ka-aksyon. Jamon total anay kun yara ka sa Sipalay ang imo sini nga tiniran. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12 ng aton oras sa mga kaaksyon tagali yari anay ho para siguradong sigurado, no? Pampakinis, Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:13 ng aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Councilor John Gamboa, liwat nga mag-file sang resolution nga nagapangabay sa BCTO nga i-address ang unsolved killing sa Bacolod. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex sa magluwas sa hanay sa mga negosyante ng nalarma sa mga asod-asod nga shooting incident rin sa mga syudad sa Bacolod. Naalarma man si Bacolod Councilor Wilson Gamboa Jr. sining mga insidente sang pagpamatay sa syudad. Action Rex sa pinaka-recent ang moto kagabi sa area sang barangay tang Kabugno syudad sa Bacolod. Bangod siniliwat nga mag-file si Councilor Gamboa sang resolution. Sila sining virtual session
resolution buwas nga adlaw nga nagapangabay sa Bacolod City Police Office nga i-address sa konsolusyonan ng mga unresolved kag sunod-sunod nga insidente sang pagpangluthang sa Syudad Action Rex. Kung madumduman sa bunga bulan sang Pebrero gidam Action Rex yara niya sa anom ka mga shooting incidents ang nagluluntad no sa separado nga mga lugar. Pebrero lang ne? Yes, Action Rex. Ang January ya? Ang January ito mga duwa Action Rex. Duwa? Na, no, since nag-start ang 2021 amoy na ang mga report na to no sang patrol na to Action Rex diri sa Action Radio Bacolod. So no 6 ka mga shooting incidents para gitamang kabulan sang Pebrero Action Rex. Ginpahayag ni Gamboa nga para siya ang usual kanu ginamba sa mga pulisya mga isolated cases lamang ning mga incident. Pero yes, ginakabi Action Rex nga hindi niya isolated. Pagsunod siya daw ka regular occurrence na kanu nga nagaluntad diri sa may syudad. Isa diri siya ginakalarma. Do kapos lang gani action del mo. Kay ti ambot kon may kahadlok man sila sa mga kapulisan daw kapos lang para sa ila pila na ni ka kaso ho. Correct. Nagdamuno man si Councilor June nga isa diri siya ginakalarma nga ang mga suspect nagasulod na mismo Action Rex sa balay kag dito no ginatiro ang ila sining target Action Rex. Amo ni siya ang natabo sa area tublas ang barangay 2 no kagabi sa barangay Kabugang suspect nagsulod gid mismo sa balay Action Rex sang biktima. Again, pahayag man ni Gamboa nga previously nakapasar na inisang resolution nga nagapangabay sa BCPO sa investigasyon sa mga pagpamatay bala sa mga high-profile individual diri sa may syudad. Pero sunod kay Councilor June daw wala gid sang update no nagaklaim siya nga wala sila sang natagan sang update Action Rex sining dalagan sang mga kaso. Gidalantaw ni Gamboa nga kung hindi ko niya masolbar sa kapulisan ang mga kaso sa pagtiro sa mga kilalang individual, how much more Action Rex ning mga tao nga ginapamatay, no? Mga ordinaryo nga tao nga biktima sang ang gintero tugli kagabi sa tangob to tiyo sang ginpatay sa sipalay? Depende o wala pa kita idea. Do mo ning initial nga nakuha ni Action Brian Mordeno, i-check ka ni karon sa Nokpo Black. Kay daw ka nag-aangot-angot ng Action Rex sa mga shooting incident diri sa syudad no daw connect the dots kumbaga ang dalagan sang investigasyon na sining kapulisan pero no ang palayagan ni Councilor Jing Gamboa Jr. nga subong iya pa sinigi na finalize ang resolution nga iga-file buwas nga adlaw. Aring reaksyon kag tingog ni Councilor Wilson Gamboa Jr. Wala gid kita update no to mga unresolved killings. Kalabanan nila nga ginamba ti Blancol wala lead. In fact gani plano ako magpasarbo sa nag-resolution regarding the state of killings bala unresolved killings grabe naging subong gani sa date no Pagay, itungod na binasulod na bigyan nila sa balay. So, kuha na niya siya ng kuhaan bala with impunity kada without fear of favor. Without fear of favor. Amo nang balko ti grabe. Kasi mapasara ko sina another resolution was kay kabiyata gabi may bado na naman sa kabog. Sulod na dito sa balay. Sa barangay 2 at sulod man ko sa balay. So, kuhaan na. Alarming na niya, hindi na niya siling kay kalabanan, ginambal nila sa aton isolated case. Good lang? This is no longer an isolated case. It has become already a regular occurrence. Action Rex nabatian no? Si City Councilor Wilson Gamboa Jr. Pascadlaw. Amo nang dapat man tutukan ni Colonel Placido Colonel Manuel Placido Bla, ang City Director sang BCPO, hindi kayo magkiay-kiay lang da siya? Daw hindi sa batiyo lang Action Rex na? Oo, daw ay, halin pagpungkoy daw, kisa lang siya nagpa-interview din, daw kisa lang siya nagpa-picture-picture sa mga kung dapat tutukan na, kay hindi na basta-basta, pwede lang ganing ambalan nga drugs na, okay lang dayon, why nasang follow-up na daw. Although nga may mga station commander siya, but kinanglan tadi ang liderato yasang kapulisan tadi mo? Like Action Rex sa previous City Director nga Sir Binyas,
Alain to ya kay binyas siya, puwerte to ya, pag gamay to ya, pag hindi to ya hindi sa conforme sa investigation, siya to yung kapamuno mo. Correct, no? So, ito kaya ang ginpalayagman ni Vice Mayor Sid Familiaran kay Action Bryce Action Hotline nga team mga pagsinapong man Action Rex nga ikanda ka ang City Peace and Order Council, no? Kag isama to siya nga ikari siniblang mga random checkpoint Action Rex sa kapulisan diri sa may syudad sang Bacolod. So, update ka ba itagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo? Action dahil sa Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Tinatublag na nga aton sining mga konsihal, mga city officials ta. Inano na lang ni way niya direkta nga pag ipatawag nyo manabi si Colonel Sinona Placidona, ipatawag nyo manabi sa City Hall daw kag istoryahon kung anong naglatabo diri sa syudad kung matipanan pa ini sa ngaton sining nga mga kapulisan, no? Tampa ni sa part sa ngaton sining nga mga otoridad kay ang pulis ginasaligan lang ni nga bisan diin ka nga buho may mga pulis, pero subong niya bisan diin nga buho wala sang pulis. Ay parte. Oh, tindi ta na pagulaton pa nga maglala ining sitwasyon, no? Kabayon ta nga matagan ni talupangod sang pamuruan sang Bacolod City Police Office. Si Colonel Placido gid ang mamuno sini. Oh, parang bisan paano maggiliho man ang mga kapulisan ta kay ti ko may nakita nga police visibility man da din man na yang krimen matuhaw man. Din man nga gist na kiti nakitaan siguro nga tama kalaps ang pagbantay sa seguridad sang Bacolod kun nga naka-perform ini ang mga riding in tandem suspect. Dali gid ang mga ka-aksyon standby na sa report ni aksyon na Marlon Hinubia gikan sa Kapitolyo. Standby sa dili gid lamang madugay matag tanay pinagka mga commercial sa balik lang kita dugay-dugay. Ang Joy 1050 Pack has the... Una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:22 na nga oras, 12:22 na mga kaaksyon. Sige kadtuan tanang balita ni aksyon na Marlon Hinubia gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa mga negrenseho amat-amat ng nakumbinser kuno sa pagbakuna kontra COVID-19 suno kay Gob Lacson. Amo maning mayo at least bisan paano mayara ina sang kasiguraduhan. Kag Mayor Gustilo sang San Carlos City ginbasura ang pangabay sang bioethanol plant nga buksan o kung magbalik ang operasyon sini. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinubia gikan sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex na kung pagpati ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga malapot ining gina-target nga 70% nga population nga Negros Occidental nga mapagunahan kontra COVID-19. Ang latest nga information nga nabaton sang gobernador nga dabo-dabo ni Gitman. Kung amat-amat na nakumbinser ang majority nga mga Negrosanon magpabakuna sa COVID-19 para masira sa protection. Hambal sang gobernador nga dito sa bahin sang Luzon, mga 70% sa mga frontliners naghahanto na, nagpalayag nga willing sila nga magpapakuna. Dari sa Negros Occidental, sa isa ka aktibidad kahapon, dara sa may lapis ang Provincial Capitol Building, ay mga talalambong to mga nguma kag mangingisda. Ining grupo ni gin pangabay hindi ka gin parawagan sa gobernador
dapat gid magpapakuna para masila sa ring protection para magsisigig ila sa ring trabaho kag makabulig man pamangon sa ekonomiya sang probinsya. Si Governor Bong Lacson. I don't have the latest figure, but sa national, it seems that ari na sa 70% of the frontliners are willing to be vaccinated. So I suppose that's the same all throughout the country. No? As we talk more and more about the vaccine, it will help, especially us here in Negros. That's a survey. I think that's a survey for those who are not sure of being vaccinated. 53% are saying, kasi in Negros, 53% are saying that we'll wait for other people to start it, no? So they will just follow. Balakson Rex kabalita sa San Carlos City, sa mga adlaw nag-anunsyo si Mayor Renato Gostilo na gin-deny niya o kung ginbasuran niya ang pangabay, ang request San Carlos Bioenergy Incorporated nga mag-resume o kung magbalik sa operation matapos nga ini ang ginpapanaugan sang mando nga temporary shutdown nagligad nga Pebrero 19 Action Rex pamaning gin-announce ang alkalde matapos iya mismo personal naging inspection ang waste water storage. Do mo ning una-una gidang bioethanol, no? Do mo ni siyang una-una gid Action Mar? Pero kay dugay na Action Rex nagumpisa ang operation sa tuig 2008 mo. Correct na. Amit din sang sugar cane nga nagaproduce ang 42 million liters ang bioethanol kada tuig. 8 megawatts ang electricity halin man sa sugarcane Action Rex. Ang rason ko nga ang gin temporary shutdown ini kay may ara sang paglain color na sang tubig das paypay, water discoloration kag may foul smell lain ang baho Action Rex. A series of incidents na record sa coastal waters partikular na sa may sitio Maloloyon, Barangay Punao. Ang water discharges Action Rex daw hindi gid mayo. Ang mga ebidensya nga ginpresentar mga footages in Action Rex makita na sa Facebook live naton. Ang evidences Action Rex ginpresentar na sang City Planning and Development Coordinator's Office, Yaman Kabantay Katunggan sang Coastal Resource Management, sang City Environment Management Office, Eco-Zone Multi-Partite Monitoring Team, pati na may ebidensya man presentar ang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Di hambal ni Gostilo, hindi kayo mapasugot ka mabalik ka mo sang operation tub nga hindi nyo masolbar ang issue angot sa environmental violation nga na-committer Action Rex. Dapat gini. Di matagal sa kasulbaran ang bal ni Gostilo sa SD nga mensahe siring SCBI kasi kung maglabos punto nga mag-recommend pala lokal nga panguruhan sa San Carlos na mag-issue na gid sang cease and desist order. Wala naman sila operation, subong? Gin-stop na Action Rex sa umpisa sang naglisan. So gin-stop lang ya for i-resolve nila ng issue dra? Temporary shutdown, nag-start in Action Rex, nagligad lang na Pebrero 19. Feb 19, 2021, kahapon 22, ang tagdumalahan sang siring San Carlos Bioenergy Incorporated nagpadala sa letter request kay Mayor Gostilo kung pwede mabalik ang ilang siring operation kaya na matamat naman nila kung resolbar. Pero yan mag-convincer si Mayor Gostilo kahapon nag-inspection din sa personal na nakita yagid kasi lang nga ara gyapon, no? Hindi ko ma-convince nga magbalik na kamo sa operation kay nabutang Action Rex salang alang diri ang baybayon sang syudad partikular na sa ginagapictores spots bala nga sa Poway Island bla. Kaya na sang spill mo may amatambat nga paglaptan na sang siring chemical sa baybayon kag kundi ni matapna sa labing madali nga panahon ay epekto gid Action Rex sa mangrove, sa seagrass bed, sa coral reef
sa mga isda base maglabas punto nga may fiscal lang matabo. Parang ginapanawagan ginsang alkalde. Karon itry tagid nga malabot sa Mayor Gustilo kay nagatigwagit ako tani nga malabot sa communication. Pero ara pa siya sa meeting sa Siligid nga Materion abang sa may San Carlos City. Ang kakasunugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Heremoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kidaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standbyan na ya sa report sa Negros Occidental Provincial Police Office. Nag-report ni Akson Eden Abuso sa BCPO. Bago lamang ginrespondihan ni Akson Eden Abuso ang area sang nagtuhaw kalayo. Pero balikan tayo si Akson Eden kung kamustang area, no? May ginpadala din picture do gamay man lang ni pero balikan tabi si Aksyon Eden Abuso gikan sa patrol dra mismo sa area, no? Kung kamusta unta Aksyon Eden? Siya na Rex na nag-pull out na noong aton sini nga mga BFP nga fire truck subo man ng mga amity kag mga ambulance sa Rex na nagresponde. So salamat kita. Gamay sa ang Utod-utod signal Aksyon Eden. Sakin na. Utod-utod. Signal. Sige. Wait lang kita, Action Rex. Plaster mayo. Sige. Ayos. Okay na, Action Rex, Pag okay naman to, Action Rex, kay ginalinan lang to gali, kay ang apo sang tag-iya, nagsaksak sang charger. Lumupok Action Rex ang charger, ang ito nga medyo nagtugas ang gamay nga klayo, pero ti bayanihan, Action Rex sa mga tupad balay, gilayon nga nabasyahan man sang tubig, pag abot sang BFP Action Rex, wala na sang kalayo, kag ti pasalamat sila tanan. Ang ngalan karon Action Rex ang tag-iya, kwaon ta lang man sa BFP, kag laban sa initial investigation, mangod nga naghesitant pa ang tag-iya no magpa-interview kan Action Rex, kay actually sa naglunta kalayo, medyo doon nalipungan pa ni si Lola, kay upod yan naman ang iya sininga magkaarpuhan sa ilang sininga pulayan Action Rex. Sige. Live din sa Gapon sa Barangay Tangub, Action Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amotong ginrespondihan nga area ni Aksyon Eden Abuso sa Purok ano to? Sa may area sang Barangay Tangub, no? Purok Sunflower. Okay, Purok Sunflower. Dra sa area sang Barangay Tangub, no? Solved na. May lang kay Waigid. Amo nang importante, no? Pero sa mga kaaksyon ta, may TC anay kulang balangimo sa ringalawas sang vitamin C. Kinanglan magmay Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pa serbisyo tatas kag
radyo. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Ayos, sige sa mga kaaksyon tanay matera kita sa ngaton sininga mga talamyawon sa sininga odto. May lang nga pagpamatidra sa kay Tricia Nicole kag ihada Taylin Joy. May lang nga pag-monitora dra sa area sang Barangay Estefania. Halin sa kay Mama and Papa Ami Hinizera Infante. Ang panamyaw nagika, no? May lang nga pagpamati sa kay sinong first name ni sang husband ni Ami Hinizera Infante. Dalig lang, no? May lang nga pagpamati dra, no? Sa area sang Barangay Estefania. Ayos. And kay Yorb Quiniol ga pamati man sa sining mga inoras. Yorb Quiniol, no? And Gian Resisio, thank you so much. Salamat man Gian Resisio, no? And Pedrinia Ironman, Axorex wala na ang to serve, to protect those for do ano nisa do forward na lang ang protect, wala na kadelikado na mga kabuhita. Gani man Anali Elisalde, may lang nga pagpamati Anali. And Liberty Beniti Nobaldo, salamat man. Tami Pascual, may lang nga pagpamati Tami Pascual. Kay Suseta Lunan, salamat gid Suseta Lunan. And Rarat Action Rex nga hindi ta magpasar layewi waay face mask sa gasakay motor kag helmet para makilalaan gasakay isog da himo krimen kay may tabon ilaguya. Gani man. Rodelyn Alvarez Bayabado, may lang nga pagpamati Bong Teso Arroyo. May lang nga pag-monitor Bong Teso Arroyo. And may lang nga pagpamati kay Pedrinia Ironman, bata yang sa kulitis si Caramel kag Pupen Bullpen kag mga taga Black Tree Never See Die Barangay Black Tree. Thank you Axorex dini nga barangay man. Kay Michael John P. Season, may lang nga pagpamati dira sa Chato Ilisi Paranaque, may lang nga pagtimo kay Victorio Hison Jr. Samtang paurok-urok pamati sa programa mo dira sa Dika Homes, Barangay Kabog, no? Kay Jody Florentino, may lang nga pagpamati Jody, kay Judith Calves Pamposa, ara na mama. Kay OTTG Christine Taxi, Idi Recafort, no? Kay pamati okay, si Judith Calves Pamposa sa sunog ni Seria sang Tangugay na. Randy Archaga Santinas, may lang nga pagpamati watching live from Manila, no?
Okay, so San Gonzales, may lang pagpamati. Hari Kinyo sa Hamilano, may lang pagpamati. Check attendance lang ko no, sa ila sining balay sa Sumag. Hari Kinyo sa Hamilano. Okay. Kay Marcelino Pamolino, may lang pagpamati. Nga ang amuna iya kay 50.4 lang gali ang efficiency rate. Sige. Jenny Solgon, may lang pag-monitor kay Gilbert Cañete Lamayo, may lang pamati, Action Rex, patamyaw lang sa mga upod ko diri sa boarding house si Ate Helda, Ate Jane Koyabong, and sa kay Jarin Anin diri sa San Jose Mindoro, San Jose Occidental Mindoro. Ayos Iliterio Parcondayon, may lang pagpamati dira sa ila sining balaya. Kay Ronnie Maranghaya, may lang pagpamati watching from Hufuf, Saudi Arabia. Daw kariit subong sang bakulod, damo pinatsanay, ahay God protect us all from danger. Gani man. Halin sa kay Ronnie Maranghaya, thank you so much Ronnie. Kay Lida Zamora Yamagishi, dapat AstraZeneca ang gin-order. Lida Zamora Yamagishi. Kay Sherilyn Oro Javier, may lang pagpamati. And Connie Ragrimio Gilaran, no? May lang pagpamati inday Connie. Alfredo Sapa nga ang Sinovac ang gin-order kon low efficacy man gali na ano or pila ang rason. Gani man. Kabalo kagidla mo. Alfredo Sapa, no? Dino Alec, may lang pagpamati kay Ross Guevara and EJB Laho. May lang pagpamati dira sa La Carlota. Great lang ko, happy 3rd birthday. Bicolot ni siya, Bicolot or Bicolot. AGB Laho ang panagpanamyaw. Kay Roye, may lang pagpamati. Salamat gid Roye, no? Martin Aliling, may lang pagpamati. Likewise sa kay Romy Castillo dira sa Barangay 29. Thank you so much Romy Castillo. And Sintos Horada Rose, kamusta lang ko da? Kay Nanay ko Juliana Horada Action Rex. Salamat gid. Thank you so much Sintos Horada Rose. Kay Joyme, may lang pagpamati sa pamilya Mondragon, Bargamiento, Leones Daulong, watching from Nara, Kawayan. Kay Muyek Shaton, may lang pagpamati Muyek. And Lida, ari na si Lida, no? Janine Arabelo, may lang pagpamati dira sa Bago City. Tamyaw kulang pamilya Herota. Thank you so much Janine Arabelo. Arlex Montesa, sir, may lang pagpamati. Ayos Sir Alex Montesa. Noel Amar, shoutout lang ko, utod ko si Perla kag Mickey Amar dira sa Barangay Estefania, sa Barangay Alihis. Salamat gid halin sa kay Noel Amar. And Jocelyn Libon Dispoho, present man siya, kadto tanay sa dalom kay negative na sang mensahe, no? Joven Oro, may lang pagpamati. Joven Oro, dira sa gas station Mansilingan, no? Ay Munisa, Imo gas station Mansilingan, live kami di. Salamat gid, no? Thank you so much gid. Si Pedrinia Ironman ga monitor dira sa Barangay Handumanan, Zone 6. Upod sa Pinalangga kung iloy Mama Jodet. Salamat gid Pedrinia Ironman, no? And Lisa Monte Castro ga pamati kaga watching live sa Doha, Qatar, no? Kay paring Ginny Olate, may lang pagpamati paring Ginny Olate dira sa Sagay, Negros Occidental, no? Kay Lito Dayap, may lang pag-monitor Lito Dayap. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, no? Nga nagpamati, nagamuni-muni sa sining odto. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby yanay. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami.
Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna. Philippine Standard Time, las 12:50. Bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:51 ng aton oras. May lang nga pagpamati kay Niel Solsorites, no? Solsorites humukan, no? Ginatamyaw ko lang da pinalangga ko sa kabuhi gikan sa Talisay. Ay pwerte sige. Kantuan tanang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa house-to-house visitation plano sang nukpo agod nga maganhaga ng riding in tandem nga suspect sa pagpanglutang. Kagiban nga miyembro sang Ipogon Group ginpasungkanan ni Colonel Romy Palge. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Brian Morden sa nukpo. Aksyon Brian. Rex, isa sa problema karon diri sa probinsya sang Negros Occidental ining wala katapusan nga riding in tandem sa pagpamatay sa pila na ton ka mga kauturan, no? Kag wala sa may na-file iban nga kaso, wala sang nahatagan hustisya rason nga sunod diri kay Police Colonel Romy Palgel nga director sang NOGPO nga magpatigayon sang house-to-house visitation ang mga kapulisan. Ang ilang sinihimuon sa ilang salitag sa ka-area of responsibility magapadulong sa mga puloy-an pagkatapos i-check ang ilang sining mga salakyan kung may ara, motorsiklo, kuhaan sang plate number, duag, kag iban pa nga mga description. If in case gina may ara sang may mga pagpaluthang nahitabo, mahapos nga i-trace kung sa daysin o ang mga suspect kag anong salakyan ang gingamit kaya may listahan na ang kapulisan Action Rexa. So, Rodrigo kay Palgi, ini makabulig-bulig ini, agod mahagan-hagan, ini nga pagpangmatay diri sa probinsya sang Negros Occidental gamit ang motorsiklo kagtong kaisa salakyan. Yari si Palgi angot sini. Meron akong unang direktibo kanon na yung mga kapulisan natin mag-house-to-house visitation. Ito yung sinasabi natin na Household Integrated Support for Peace or Peace for Peace. May squad po dyan. Kada squad may naka-assign na barangay sa kanilang munisipyo at iikutin nila lahat ng mga household dyan. Pati yung mga gamit na mobility. Kung halimbawa, motor, alamin niya, itong household na to may motor na ganito. Ganitong kulay, ganitong taka. So later on, pag investiga kung ano po, may riding in tandem na nangyari doon, matitrace natin kagad
ay itong pa na to, parang kamukha nung pa na yun yung motor na gamit ni Ma'am Edina. Ayun. So, may suspect na tayo agad. Possible suspect pa lang yun. So, yun yung purpose ng mga sinasabi natin na Household Integrated Support Office. Paano makatulong yung isang household para sa kapayapaan? Yan lang. Bigay lang ng tamang informasyon. Ito yung portion ng palayag ni Palgi Angot sini at to kung sa rin mag-umpisa ina bantayan na sa Action Rex kay may plano pa man lang agod sa pagbulig sining pagtakna sa pinatsanay diri sa probinsya sa Negros Occidental. May nabilin pa nga ipugo now? Sa isa ka balita na doon kung pamatian sa Tipalge, may nabilin paguro nga miyembro sa Itogan Group. Ginakabit ini nga mga robbery group diri sa probinsya sa Negros Occidental. Rason nga nag-action siya sa ibang dira nga wala pa nakasungka, pero wala ng lista sa kapulisan kag may mga warrant of arrest na. Hindi nila pag-usika ng ilang kabuhi sa kalibutan. Magsungka na lang sila daan Action Rex. Ini ang panugyan ni Palge matapos nga di pinakaulihi nga pagkapatay amotong si Eddie Ipugon sang barangay San Jose. Manwasang si Palay, tinalikdan nga Pebrero 20 sang si kadahon. Di Ipugon, isa man to sa mga suspect na nagsulod sa Belgian National nga puluyan sa Bilyang Hilagali? Hindi pa nila mag-confirm pati kung isa siya, pero si Ipugon Group sa Action Rex. Ginatid nga si Pupod nga sining Ipugon Group nga ini, most likely, ito yung Ipugon pagid. So, ginserbihan isang warrant of arrest sa kaangay sining kaso nga ginaatubang nila Action Rex, no? So, nagapati si Palge nga may ara pagid sang iban nga mga miyembro nila nga subong nagalululay no abi plus pagid nga may mga kaso na ini sila. So kung pwede magsungka na lang sa otoridad amo nang yan sining pangabay. Kag kung may iserve di man nga warrant of arrest, kung pwede lang hindi man magbulo bato-bato sa otoridad. Kay niya ka batalyon mag-survey, ikaw lang yung isnahan niya serbihan. Warrant of arrest Action Rex. I-replete karon tingog niya regarding sini kag ang ining pagkapatay kagabi ni Eduardo Katarha dira sa barangay Cabog. Gina-check naton kay ginausisa karon sa Kataraha. I'm sorry. Kataraha ginausisa ni Sir Latayon karon ang hepe sa Sipalay PNP. Kung ano kabatuod yun siya ang tiyo ni Ede Ipugon na napatay sa naligad so nga Pebrero 20 dito sa San Jose si Palay Action Rex. Amo na doga connect ini sila. Kaya siyempre ang ini nga mga grupo karon ting padayon nga ginaserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan. Karon nang ibang nga balita kay sa Murcia kumalambot karon si Police Lieutenant John Paul Agwat Tabuhara, hapon may aksidente ito sa motorsiklo naman. Sa ina, may ara man Action Rex nga aksidente na naman. So, ipakompleto talang detalye ni karon kay gina-contact, hinahimo pa ang blatter sinasambit nga mga balita Action Rex. Balita sa Dokpok. Action Brian Boden nag-report una sa balita sa Action, sa Bacolod, Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga ka-aksyon Life Extension na Vitamin D3, ang
Blanco pa sa Giapo, no? Ang Police Station 9 sa pagkilala sa mga suspect na nagpatay sa tricycle driver sa barangay Kabog, Hipi, nagpalayag wala nagkooperar ang pamilya. Yari ang countdown sa report ni Action Eden Abuso. Action Eden. Action Rex, palayag di Police Station 9 Commander Lieutenant Lani Deriada nga may kabudlayan sila Action Rex sa pagpatayan sa investigasyon sa pagpatay kay Eduardo Cataraha sa Proclinia, Barangay Kabog, Syudad San Bacolod nga nagluntad ini kagabi. Sunog kay Deriada, wala pa nagkooperar ang pamilya, rason nga wala pa sila sang lead man sa ila sininga investigasyon, pero ang impormasyon Action Rex ang ila nakuha gikan gid lamang sa mga kaingod sininga balay. Palayag ni Deriada. Tiyo, yan ni galito ang natiruhan to blas sa Sipalay to sa San Jose Sipalay to Action Eden sa tong Sabado. Tiyo, yato gali si Edi Ipugon. As to that, Action Rex, wala sang confirmation ng aton sininga mga kapulisan regarding pag-Action Rex kay tidamo man sa mga impormasyon nga ginahatag ang iya sininga mga tupad balay. So kinahanglan pa na nila i-verify kung bala miyembro gid ini siya sang Epogon Group sa iya nagtulog ang pila ka miyembro sang among nga grupo kag naaresto na sadto bangod sa mga armas luthang. Kay tikong sa Station 9 solely Action Rex wala siya sang record man sa itong police station. Pero 5 years na siya kuno na dira naga-star sa bahin sang Barangay Tangog kag siya lang nada isa Action Rex is alang nagapuling iya sininga asawa bangod nga dito nagatinerman sa ila bata dito sa may Santa Fe. Pero kung madumduman Action Rex kagabi nagapanyapon lang niya si Cataraha Action Rex sa iya pulian sa anggitlutang kagin patay man sang initially 3 ini Action Rex ka mga suspetsado. So ginahimo man subong sa aton sini kapulisan kay medyo atore sa ulunhan Action Rex ka kuguna ng ila sini balay. Pero dira sa malakat ka pa to malabot ang ila puluyan kung hindi na. Malakat ka Action Rex yan sa lakyan di ka agi. Ay, di ka agi. Sa lubak kag lunangon ang dalan. Ang mga suspekto naglakat-lakat lang. Amo pa Action Rex ginahibalo nila kay although mga alas 9 alas 10 to natabo ang insidente may mga tao pa na gani sa dira ka community pero may bit Action Rex nya kalibre 45 nga mas luthang kag M16 wala na yasang may nangisog nga magpangusisa pag ito Action Rex pero initially 3 ka suspetsadong na kita nila Action Rex kag dito gali sa Guaan kag daw 5 ka 45 to nga basyo kag isa ka M16 na recover. 9 ni ko Action Rex gani bali Ma'am Deriada Siyam Action Rex ka basiyos ang kalibre 45 nga mas luthang kag M16 kag pagwa mo Action Rex sa after lubak na balang dalan kay suludlon may ara dako nga balay Action Rex nga may CCTV amo pa tong gina-check sang aton sining kapulisan kun bala naga-andar gid kag sa uluonhan gamay may ara CCTV ang barangay Panukoy mismo in-check na to nila kuno sa barangay officials Action Rex kung naga-andar man ang CCTV kag makapangayo sila sang copy Action Rex no para may baluan kung may salakyan nga nagsulod dito sa area o kung motor Action Rex o kung anong gingamit man sang aton sini mga suspetsado Action Rex. Pamatira to na si Lieutenant Lani Deriada. Subong ma'am, nagano pa kami, naging katuan kami nga balay, pero wala tao, may CCTV sa gwa. Check pa naman kung functional yung CCTV, pero kay Dobra ni siya hindi pa naman mano ang pagbalay. Pero ako lang din ma'am sa area. Hindi baliduwa, ang isa sa Yaka Pahanukoy. Ginano pa naman kung functional man ang hila CCTV. So, iya ka barangay, ma'am? O, iya ka barangay. Ginano pa to naman kay gagawad kung may ara. Kay para may i-compare kami bala ang isa lang ang nagsulod nga vehicle kag ang nagwa nga vehicle. I-compare pa naman kung ano bigman. Kay kabudlay, bala iya family. Wala pa man kaon sa family nila Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Eden Abuso. Una sa Balita Ugas Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 5 na 1:05 na mga kaaksyon, no? Yari nang pinakabag Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 6 sa aton oras. Kadtuan tanang balita gikan sa aton sini nga mga out of town reports. Kadtuan taon na si Aksyon no Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa 24 anyos nga lalaki nga dadakpan sa bypass operation ginpasakaan na sang kaso. Yari ang kaundan sang report upod na kay Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex pasakana sang kaso sinigid lamang nga adlaw ang nadakpan nga 24 anyos sa illegal drug pusher. Sa diin ini siya ginoperate sa tong tinalikdan nga Domingo sang gabi sa kasagsagan sa nga bagyong Auring. Ang suspect nga gikilala kay Carlo Alvarez Idiquiña, residente sa St. Andrew Village, ang housing project diri sa may barangay Daga. Nakuhaan sang 7 tanan ka sachet sang Cebu. Ang ini ang kalakip na sang bypass item na na-recover sa iya posisyon ka control. Kalakip man ang 500 piso bill nga mark money nga na-recover man mismo sa iya sini nga posisyon. Ini ang ipasaka nga kaso sa nga mga katapos ang Station Drug Enforcement Unit, ang Section 5 sa pagbaligya, ang Section 11 sa posisyon sa illegal drug, kag Section 12 sa posisyon sa illegal drug paraphernalia. Parahin karon nga ini siya ang detinado sa bahin sang custodial facility sa Cadiz City PNP. Report sunod sa Cadiz una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger, sa iluanta si Aksyon Percival Villamor, balita naman sa siyudad sang La Carlota. Ini may kang tanan sa 53 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan paagi sa warrant of arrest sa kasong pagpanghimulos. Yaring kaundan sa report. Upod na kay Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex ang La Carlota Police Station nag-conduct ang isa ka operation against ang wanted person. Ang operation gin-conduct dito kahapon alas 10:20, February 22, 2021 sa Hacienda San Roque, Barangay Cubay, La Carlota City. Inserbihan sa warrant of arrest ang isa ka persona nga may standing warrant of arrest, Action Rex. Kada inisya ginkilala sa kay Fernando Cantor Jr. Linsag. Fernando Cantor Jr. Linsag, 53 anyos, kaga inisya may asawa kag pumuluyo sang Cruising Maya, Barangay Araal, La Carlota City. Inisya gin-operate sang aton kapulisan kag bitbit ang warrant of arrest upod ang aton nga
katapo sang CIDG kag ang aton man nga Negros Occidental Police Mobile Force kag ang aton nga policeman sang La Carlota Police Station sa pagpamuno ni Police Colonel Junel V. Guadalupe. Kag ginserbihan sang warrant of arrest nga may criminal case number 6465 kag 6466 sa kaso nga Republic Act 8353 nga sa kaso naman nga 2 counts of rape action arrest. Kag ini nga warrant of arrest kitanaog kag impirmahan ni Honorable Mila Diap Camiso, presiding judge sang RTC branch La Carlota City, kag ang warrant of arrest may pitsa sadtong January 14, 2021. Agay na nga karon ang suspect ara sa custodial facilities sang La Carlota PNP kag nagaudat sining kaso nga ginpasaka sang korte batok sa iya. Report live gikan diri sa compound sang La Carlota Police Station ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginagampitan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. May lang pagpamati kay Sir Larry Rico, no? Monitor dra sa Bago City, kay Bilin Salaw, good PM lang kay Christian Rowan, no? Jonas Trinidad Halover, may lang pagpamati man sa Halover kag Trinidad family dra sa Sipalay, no? Monitor dira sila sa Oslob, Cebu. May lang pagpamati, no? Lourdes Tambasin Bronzal, may lang pagpamati kag sa iban pa naton nga mga listeners. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life. Temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon na Dorel Cabato. Sa kinanda na ko ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong, mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo naman yan, ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa